ng away ni Pacquiao na tabong enkwentro batok kay Ugas. Balita Entertainment, pinakataas nga tao sa Estados Unidos, nagtaliwa na. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istorya ng mga tips para mapabilin nga preska ang utan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Agosto 25, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maga-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang ITCZ kag localized thunderstorms. Mahinay tutog kasarangan nga huyop sang hangin gikan na minhan na nasidangan ang ma-eksperyensya naman sa isla sang Negros. Samtang ang baybayon mangin makanay tutog kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlag naman na 5:35 kaina, magatunod naman na 5:57 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mamatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon sa liwat. Welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Kay May Grasparil Ornilio, good morning gid sa imo. Kay kumparing Bia Jonathan, maayong aga. Enrique Cabaylo Sobaldo Jr., good morning. Kay Dennis Nuestro, maayong aga. Leia Tagalog Daraog, good morning, dara sa may Barangay 5. Kaya Jewel Morales Zulaivar, good morning sa imo, Liog Tamyo Family Zulaivar. Kaya Sol Lama Barnacha sa Wadika, dara sa may Thailand. And of course, sa Barangay Handumanan, good morning. Kaya Alex Monteza, good morning sa imo. Kag may greet lang ko kali happy birthday si Princess Cyrus Abelia. 21st birthday niya sa Action Boy debut. So happy birthday Princess Cyrus Abelia. God bless you. Mapisan nga ano na Action Boy. Yeah. Tinugas ang Ginoo. Tinugas ang kalibutan. Yes. So happy birthday again and enjoy your day. Yes. Okay? Happy birthday. Kaya Diloterio Acosta Gary, good morning. Tamyaw niya lang family, Acosta family kag Diloterio family. Dira siya sa may Lamesa Dam, Quezon City, nagapamatigid. Okay, kay Rochelle Evangelista, good morning man. Sa nagaubra ko na sa iya tupad. Muna. Good morning man sa mga kaobra di subang. Ang tupad ba sanduli? Ay, sus. Abi kuya. Gaobra sa iya tupad. Dili kay tupad, gaya kadole. Okay. Sige, Tag 395 a day. Ay, gaobra ka. Pili ko gaobra ka na sa tupad. Kung magtapos na de, gaano ka guro aga extra. Ikaw, malo ka 309. Kaya Vicente sa Molde, good morning. Maninoy, Michael June P. Season, sa may greet niya lang ang Lacson and Maranyon family sang Sagay. May lang tang dali lang ko na scallops. Kada daw na scallops sa Sagay. Ikaw magdala sa kundi sakpon na lang ko. Ay, syempre. Mga ganta ka 3 pieces. Okay. Kaya kasi dalo niya 10 lang, syempre. Dapat labaw ako. So, 6 ako imo, 7 ako, imo 3. Okay lang? Okay. Sige. Importante may ara. Richard Daet Pacheco, good morning. Tamiyo lang ko, BCNHS Batch 94. Kag RTNHS Maaw Central Extension Batch 94 sa Bago City. Good morning. Kay Novi Magapan, maayong aga man sa imo. Naga-monitor kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Oy, taga Pandanon naman.
Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo. And sa tanan niya members ng Energy Fans Club, ginagreet man ni Tintin. Alex Monteza, good morning sa imo liwat. Okay, ginagreet niya man tanan niya members ng Energy Fans Club. Kagang family members ng EFC. Correct? Okay. Messi Mongkal, good morning man. Ginapatamyaw ko lang si Estela sang Lacarlo. Sa Estela? Estela o Estelia? Sa Estela ho. La Carlota, sila Nanay Lucring, kag Pamilya Rojo, kaya Virgie. Kirina Villaflor, good morning man sa imo Kirina, kag ginatamyaw niya man ang iyang family. Dala na dra si Tatay Joe and Mamang Lulit. Papa niya Ferdinand Villaflor, kag Tatay Armando Ibanez, Nanay Lilia Ibanez, kag Aldrich John Apil. Sige, Reynaldo Basultin, good morning. Lalaine David Giliergan, good morning man. Shout out sa Bangga Tutong. Mahirap na magtutong. Tutong. 1. Barangay, ginhalungan ko. Ay, Tutong 1. Ginhalungan ko yung paghamba ko sina. Barangay Felisa, good morning. Kay Cap Ramon Harden, maayong aga, from San Carlos City. Oy, mayong buntag San Carlos. Yes. Erwin de Catoria Gonzalez. Baryoga Ray, good morning. Nag-greet ka na ni Gina si Ma'am Sol Lama Barnacha. Kay Hilda Pahilanggad na, Helds, maayong aga sa imo. Yes. Kag kay Stella Marie Celis, maayong aga man. Kay Ma'am Luing Melos, good morning. No? Kay Homa Lumena, of course, kay Sir Tope. Good morning dira sa Barangay Tangub. Kag kay Nonoy kag Jan. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning, ma'am. Good morning, Teacher Romela. Kasi si Sir Awin Torres, Action Boy, nag-message mo siya sa aton sang Ohio. Ohio gozaimasu. Sige, standby nanay sa aton mga balita lokal. Philippine Standard Time, las 7:13. Oras ginagawa. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginakabig ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga isa kadako nga hangkat sa ila administrasyon kung paano tapnaon ang COVID-19 pandemic. Inagin pag ni Ferrer isa kadlaw antes ang tuigan nga State of the Province Address ni Governor Bong Lacson. Suno kay Ferrer, nagsugod ang administrasyon nila ni Governor Bong Lacson sa 2019 kag 2020 sa mag-umpisa ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Dugang pa sa Vice Gobernador nga sa pihak sa sininga sitwasyon, ilaging tinguhaan ni Lacson nga mapadayon ng serbisyo sa mga pumuluyo. Sa regular nga sesyon sa sangguniang panlalawigan kahapon, ginpresentar ni Lacson ang inisyal na kaundan sa iya SOPA. Si Ferrer kag mga miyembro sang SP amo lamang ang gitugutan nga makatambong bilang pagtuman man sang health kag safety protocols. Ang kabugusan kaundan sa SOPA sang gobernador ang makita ini virtual las 2 sang hapon Miyerkules Agosto 25 pagi sa official Facebook page sang probinsya nga Provincial Government of Negros Occidental. Imo na mo niya tanan kung ano ang mayo para sa probinsya, gano'n ang mayo para sa aton mga constituents na ma-ongoing aside from countering and tackling this pandemic. Inaatagya po na mo ang programa na para sa taga-negosyanon. Gintuldo ka na ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga palamangkutanon kung ano ang ila plano ni Governor Bong Lacson sa 2022 national and local election. Suno kay Ferrer, magapabili ng ila tandem ni Lacson sa diin siya. Amo sa gihapon ang magapapili vice gobernador, samtang gobernador naman si Lacson. Dugang pa ni Ferrer, wala sang sino man nga miyembro sa United Negros Alliance, kaga Love Negros nga
mag-enkwentro sa ila. Una dre ginpahayag ni UNEGA Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga suportado sa mga incumbent mayor sa Negros Occidental ang Aksyon Ferrer nga tandem. Nagligad nga semana nagwa ang report angot sa plano ni Anay Bacolod City Congressman kag City Administrator John Orola nga magpapili gobernador sa Negros Occidental. Inipaagi sa mga post sa Facebook page nga nagapanawagan sa iya nga magpapili gobernador kag nakapost man sa One Orola Daily nga nagapakita sang logo nga nagasiling Run JNO Run. Kung sa politika naman estudyanta, next year na eleksyon, kami ang ikot matagpit kami yatot. Kung maglagan vice governor, siguro laksot ang gobernador. Para tapos na tanan, wala sa may matlagan halin sa Omega, wala man sa may matlagan kung kasama halin sa Lampegos. Kabahin sa ang pagpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor El Cid Familiaran nga nabato na nila ang legal opinion sang DILG angot sa proseso sang pagpili sa magabulo sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Suno kay Familiaran, ginpalambot sa iya ni DILG Bacolod Director Maria Joy Maredeth Madayag nga ang partido sa nagtaliwan nga konsehal amo ang maga-rekomendar sa magabulos. Duwa pa ni Familiaran, bagod sini ang Nationalist People's Coalition akon NPC nga partido ni C amo ang may puder nga magrekomendar sang replacement. Ginapaabot sila nga karon nga adlaw Miyerkules, ipasulod sa sangguniang panlunsod ang legal opinion sang DILG. Si Congressman Greg Gasataya ang nag-aserbi karon nga chairman sang NPC sa Bacolod. Sa dugang nga balita lokal, naglabot na sa 62 sa 85 ka aplikante sang micro, small and medium enterprise o MSMEs nga ang nakapasar sa safety seal program sa Department of Trade and Industry Negros Occidental. Sunod kay DTI Negros Provincial Director Rachel Nofable, wala labot sang ilahan siya nagahatag man sang safety seal ang Department of Labor and Employment, Department of Tourism kag Local Government Unit. Dugang pa rin Nofable, sakop sang ilang monitoring amo ang mga supermarkets, repair shop, convenience store, construction and hardware, spa kag barber shop. Palayag ni Nofable makabulig ang safety seal sa ila pag-inganyo nga magkadto sa ila mabumalakal bangod ginkilala sila nga nagatuman sa health and safety protocol sa ilang establishmento. Lakip sa gina-check diri ang mga strikto nga pagpatuman sa social distancing, ilang banyo, washing area, alcohol, backtrack, stay safe kag iban pa ang ginapatuman bangod sa nagapadayon nga pandemya. Ginpalawig naman ang kontrata sang 105 ka mga contact tracers nga ginhire sang DILG sa siyudad sa Bacolod. Lunes nga adlaw sang gin-deploy ang mga contact tracers nga mag-augment sa Bacolod tungtod Disyembre 2021. Madumduman 94 ka mga contact tracers ang nagtakop ng ila kontrata sa naligid nga Agosto 8 kang iban sa ila nakapangita na sa trabaho. Sunod kay DILG Bacolod Director Maria Joy Maredeth Madayag, ang mga gin-rehire nga mga contact tracers ang base sa ilang aktibo nga performance kag wala sang bad feedback. Sunod kay City Administrator M. Ang, nagapasalamat si Mayor Bing Lunardia kay DILG Secretary Eduardo Anyo sa positibo nga pangabay nga palawigon ng kontrata sa mga contact tracers nga may crucial nga trabaho sa pagpatuman sa prevent, detect, isolate, treat, reintegrate strategy kontra sa COVID-19. Naglabot na sa 99,310 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 511. Nadugangan ang probinsya sang Iloilo sang 226, ginasundan sang Iloilo City 102, Capiz 54, Guimaras 36, Negros Occidental 30, Aklan 29, Bacolod City 19 kag Antique 15. Samtang sa 140 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 85,916 kag napulo ang bag-o nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 202,383. Ang Western Visayas ang may 10,987 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. DOH nagpaandam sang transmission sang COVID-19 sa mga lugar nga ginatrabahuan. Samtang Pfizer, kinahanglan mag-apply sa FDA para makakuha sang full use approval. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Kwa ballpen. Good morning dira kay amigo nato Noel Amar sa Niagara Falls sa Canada, no? Sa kay Ma'am Van Mayo, welcome gid sa imo, no? Kag regards da kay body ko Doc Mayo, Dr. Matt Mayo, no? Sa Minnesota. Dennis Nuestro, good morning man sa Woodfire, Bacolod, no? Kag kay may ara gina iya si Aksyon Boy, ano? May ara sa ano Ma'am Van? Ano namin ni Ma'am Van? Nya may ara gina iya si Aksyon Boy, ano pigaw. Namin niya gurong sa kay Kwan kay Michael John Season nga. Oo nga, scallops. Ati syempre. May ara gina yan, ano pigaw. Ano pigaw? Basi Gaka-imagine ko magamba si Ma'am Van, ano pigaw? Look cute. Ati Kim Eriman kag kay Oy, Daidi Soke. Good morning dira sa imo Daids. Kag kay Richard Soke dira, good morning man, no? Good morning. Kay Leia Tagalog Daraog. Kay Helen Nerves, kumusta ka mo dira sa Kaliling? Kay Chayminya dira, good morning. Weng Morales, Abi, kay Natnat, kay August, good morning. Shout out man ni Noel Amar, ang iya friend na si Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, Melilo Ligo, Alex Montesa, June Season, Bia Jonathan, kay Dennis Richard Tibor Roma. Winston Gonzalez, dira sa Pontevedra. Tamyaw niya lang kay MM Gapangapi. MM Aboso. Ems na yan. Ems na yan. Alam mo na yan. S. Alam na si MM. Aha. Oo. Ang ginastorya nato, hindi kay Winston Goles, si Ems Aboso. Rochelle Evangelista. Nya, aksyon do iyan ni Kadoli na tsakto ko Bao ka mo sila galing wala gid nga pwede wag isa ko nga pito sa kay Rochelle. Sige wala pa na sila wala mo gin-invite. Kaya wala pa na sila kakuha sweldo. Gani. Brap lang sila. Kung ang mais na pautangon sila ng kape. Nga, Galing kaya ang ano lang dapat hindi ka balikan. Sila. Ay kala. Hindi na sila auto tsakto na patangon anay sila, Diba? no? Oo. Kay Viola, kay June Iran sa Barangay Panukoy, ginatamyaw ni Noel Amar. Ang stars liwat na dula naman to, no? Ay nahay. Hindi naman sila kasend. Kaya hindi naman kasi nadula naman ang aton yung stars Action Boy. Pila to tayo kabulan nga nadula nagbalik kilalakad lang. Dula naman. Kay tungod sa ano to, may picture nga na post bala nga wala guro mayo na blur ni Action Ann. Hindi Tapos na sa Action dayon. Ann na suspend man sa ano sa Facebook. Hindi na dayon kasend stars. Isa sa mga ano na siya, isa sa mga hindi tama ano, hindi tama ang tawag sini gani. Hindi tama ma-avail bala nga ano sa Facebook. Sige. Sige lang, okay lang na siya. Importante, kayo ang stars namin. Correct. Ano kayo? Thank you so much, guys. Siling man nga ni Noel naman yung mayo yung star ya is Star Mayo. Ay, gala. Ay, Si Ma'am Van, yeah. Family Biligorio, kag si Ralbo, kag Martinez, sa Marangay Pantanong DSB, kinatamyaw man ni Ray Baryoga. Sakay Cheleski de los Santos. Sa kumpare naman ni Noel nga si Boy Julingo, kag Ray Boy Alunan, kasi nados niya kasi Taboy Derla. Ay, nag-istoryahan na isla diyo. Sige. Shabina Aquino. Diding Alojamento sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Sa kay Maui Akol Kanyada, good morning man. Remia Garcia, kag Hil Javier. Sa Quiapo niya si Hil Javier, no? I will be there. I will be there. Kato. Yung butang yung mayara sa nga meme na kuan. Ano ganing hindi na meme, ano ganing sana? Nang mga GIF. Okay. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Bed rest anay ko si paring Maui ko kay Bedweather man ni. Okay, bedweather ko so bed rest ka. Kay bedweather. Muna. So bed rest ka. Pwerte na. Wanda Labrinica sa Abrinica family sa Canlaon City. Robert Roma kag kay Rose White. Ano ka? Sino naman eh? It's my birthday. Greet ko akong partner. Happy birthday. More lives and more blessings. God bless.
Today, it's my birthday. Si Rose White. Happy birthday! Rose White. White. Sino ni si Rose White, man? Kay Kuan ni Ano mo. ba lang kung nga Rose White, habon eh. Ay, na? Oh, may habon yung Rose White. Ay, white rose or Rose White? Basta, mo na siya. Melchorita Ferrer. Good morning, man. Robert Roma. It's my birthday. Also to my partner, happy birthday, Wilfred Pacheco. Birthday man sa inyo partner, si Wilfred Pacheco. Happy birthday! Happy birthday sa inyo doon. Parehos lang masawa, no? Kada mo sa birthday sa bongso, kantahan ta sila. Sige. Happy birthday! Ay, direct talaga yung ending na tayo. Yun niya, yun niya. Happy mananarikta. birthday to you. Okay? Ate, sige. Nami sila birthday, no? Kay ka-economical. Oo, wala. Kahit tingob. Tingob. Napagin akong isa, pagin ang anniversary nila Oo, sa wedding oo. anniversary. Tama, Very tingob. economical pagin ako. Yes, nami mo pagid yung timing mo, magid magbata ka mo ng adlaw. Grabe. Para isa lang birthday ninyo tanan, ha? Birthday na. Yan, suggestion lang ina. Sige, iyawang yun sila banta-banta. Magos, maing aga sa imo, ma'am. Dina De Cripito, Salvi Gatilogo, watching from Hinobaan. Ay, good morning dira sa taga Hinobaan, ha? Yes, talagang hinobanon. Alagad Radio, maing aga. Jason Alegria, watching from Cadiz City. Grabe din ang ulan sa Cadiz. Ba? Uy, gali. Halong-halong, ano? Sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpaandam ang isa ka opisyal sang DOH batong sa posible transmission sang COVID-19 paagi sa social gathering sa sulod sang trabaho kaangay sang ululupod nga pagkaon. Ginpahayag ni DOH Disease Prevention and Control Bureau Director Nika Hao, bisan nga kalabanan sa mga COVID-19 transmission ang nagakatabo sa komunidad o kung sa sulod sang balay, madamo man sang report nga nabato ng otoridad nga nagakatabo man sa workplace. Nagpanugyan si Hao sa mga alternatibo nga paagi, kaangay sa pagdala sang pack lunch, pagkaon sa workstations kapag schedule sa pagsulod sa mga empleyado sa pantry. Duha pa ni Hao, nga ginarekomendar man ang pag-usar sang dividers kag paglimit sa mga bisita kag dapat na siguro nga maayo ang ventilation sa pantry. Samtang ipahayag ni Labor Assistant Secretary Maria Teresita Cocueco nga may nagakatabo nga clustering sang COVID-19 cases sa pila ka industriya kaangay sang manufacturing, construction kag BPO. Ginpahayag sa Food and Drug Administration o kanang FDA nga kinahanglan i-apply una sa Pfizer ang COVID-19 vaccine sine ante sa tagan sa full use approval sa Pilipinas. So kay FDA Director General Eric Domingo, kinahanglan mag-apply sa Pfizer sa application for Certificate of Product Registration kag magkuha sa approval. Ginhimo sa FDA ang pahayag matapos ginhatag na sa US FDA ang full approval sa Pfizer kag BioNTech
para gamiton sa nagaedad 17 anyos pasaka. Dugang pa ni Domingo, mahimo ang umpisahan na sang Pfizer ang pagkuha sang full approval sa ila bakuna sa ibang pungsod pareha sa Pilipinas sa tuyo nga mas mangin accessible ini ang bakuna. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Minardo Guevara nga ang ginasuhestyon nga bubble para sa mga tao nga fully vaccinated kontra COVID-19 ang dapat iduso sa tiyon nga mayoriya sa mga Pinoy ang nakakumpleto na sang pagpabakuna. Ini ang reaksyon ni Guevara sa palayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Jose Maria Joy Concepcion III nga nagsuhestyon nga patuman ang restriction sa mga wala mabakunahan sa tiyon nga malambot na sang LGUs ang vaccination rate nga 70% tubtob 80%. Sunod sa kay Guevara, iyan nahangpan ang tuyo sa proposal ni Concepcion nga makahulag ang mga bakunado para mapasanyog ang pila ka sektor sa ekonomiya. Duha pa ni Guevara, maayo ang ining ideya apang posible malapas naman ang Equal Protection Clause sa mga tao wala pa mabakunahan apang nagasunod sa mga mandatory nga health protocol. Sa karon nga ra pa lamang sa 13 milyones ka tawo ang fully vaccinated kontra COVID-19, malayo pa sa target sa gobyerno nga 70 milyones sa katapusan sang 2021. Mahimo ilakip na sa A3 priority group sa gobyerno ang mga bata nga may comorbidities. Ginapahayag ni Department of Health kung DOH Secretary Francisco Duque III, bisan wala gintugutan ang mga bata nga mabakunahan batok sa COVID-19, pwede na nga ilakip ang mga bata nga may balatian sa korason, baga, kag iban pa nga malala nga balatian. Sa karon mayara na sang approved priority groups kangay sang A1 mga frontline health workers, A2 mga senior citizens, A3 mga tao nga may balatian, A4 economic frontliners kag A5 indigent population. Madumduman nga may pila ka na record ang DOH nga mga bata nga natapikan sa Delta variant sa COVID-19. Ginmando naman ni Transportation Secretary Arthur Tugade sa Land Transportation Office nga temporaryo i-hold ang implementasyon sang memorandum nga nagamando sa tanan nga regional offices nga i-adopt ang mandatory private motor vehicle inspection centers testing nga sakop sa ila geographic areas of responsibility. Sa iyang privilege speech, ginpakabalahot ni Senator Grace Poe ang implementasyon sang mandatory PMVIC testing sa panahon sang pandemya kag sa presensya sang mas makalalaton nga Delta variant sang coronavirus sa din mapuno sang malawig nga linya kag wala sang social distancing ang mga PMVIC testing center. Tungod sa ginmando man ni Tugade sa LTO nga liwat ni review ang pulisa kay ipabilin ang registration process sa din pwede makapili ang mga motorista sa PMVIC kag private emission testing center para sa vehicle inspection. Ginlaragway ni Philippine Health Insurance Corporation na PhilHealth spokesperson Dr. Shirley Domingo nga produktibo ang pagsapol sa ahensya sa grupo sa mga hospital sa pungsod angod sa concerns sa balayran sa claims kag mga pulisa. Sunod kay Domingo, produktibo ang pagsapol bangod magapadayon ang dialogo sa mga hospital agud may istoryahan ang pila ka mga issue kag matika nga pwede himuon. Una ginanunsyo sa naglain-lain nga grupo sa hospital nga makakonsulta ang ilang mga miyembro kung bala padayunon ang koneksyon sa PhilHealth sa pihak sang kulang sa pagsalig sa ahensya sa mga health facilities. Sa katapusan nga bahin sa aton mga balita nasyonal, halin sa adlaw tubtob sa kagahon, nakatutok si Vice President Leni sa pagdumala sa padawing operasyon sa COVID-19 response initiative sa iya sining opisina. Sa iyang pagpamulong-pulong, ginpahayag ni Vice President Leni ang kaimportante sa pagtutok sa isa ka leader sa iyang mga programa. Sunod kay Vice President Leni, ang pagpanguna sa matrabaho sa opisina ang hindi lamang nagaserbing simbolismo kundi bangod dire nagakuha sa kabaskog ang iyang mga staff nga bisan mabudlay padayon lang. Isa man ini sa tugtog sa aga nga duty ni Vice President Leni sa programa niya nga Bayanihan i-Konsulta ilabi na sa pagdumala sa mga emergency cases. Sa karon nagalambot na sa masobra 400 ka kaso adlaw-adlaw ang nabaton sa Office of the Vice President sa programa sining Bayanihan i-Konsulta nga nagahatag sang libre nga telemedicine services, hospitalization kag medical assistance para sa mga pasyente sa COVID-19 kag iban pa nga mga balatian. Sunod kay Vice President Leni, kung armchair leader lang mabudlay kung may krisis, mabudlay magdesisyon nga ang basihan mo lang ang imong mga ang gina-report sa imo. Duga pa ni Vice President Leni, kung ang leader mismo ang nagahimo sang trabaho upod sa staff, sila mismo makahibalo kung may balaan nila mismo ang problema kag kung ano ang kinahanglanon. Walin sa nagsugod ang Bayanihan i-Konsulta sa itong Abril, naglambot na sa 55,587 ka konsultasyon ang naproseso sa programa. Pusi na ako natabo manini sa bulig sang 1,184 ka mga doktor kag 3,574 ka mga external volunteers
nga nagtanyag sila libre nga serbisyo para sa mga pumuluyo. Magluwas ni may nagkalain mga programa nga ginsugdan ni Vice President Lenny para makabulig sa mga yara sa mga pigado nga sektor, ilabi na sa mga frontliners sa panahon ng pasang pandemya. Pareho na sa paghatag sa mga personal protective equipment kag medical supplies, libre nga COVID-19 testing sa swab camp, pagpatigan sang Vaccine Express, paghatag sang personal protective equipment kag pagpatindog sang temporary shelters para sa mga frontliners, pati na ang pagpatindog sang community learning hubs para sa mga kabataan nga apektado ang pagtuon sa distance learning. Ang atong dugang nga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sakay George Sarosa sa Nunez, watching from Saudi Arabia. Good morning dira sa imo. F. Smart Tadeo Salcedo sa Tanza, Cavite. Ginagreet siya lang si Remy Gibraltar sa San Juan, Pontevedra. Kay Migo Tada Melili Oligo sa Tangub, Bacolod City, dira sa Banis Cafe. Norma Torreblanca, Lito Dayap, Mga Agaman, Dayna Magbato Malabago, kag kay Renabel Gamboa. Kay Slasser Sumugat, kay Milagros Cesar Alit, good morning sa imo Mil. Kay classmate ko Edwin Escopel, kay Veronica Santillan Manukan, Sarah Jane Vigasa, good morning man. Lulit Atos Digayo, kay Terry Sempronyong, kay Fred Harloyan from Dublin, Ireland, no? Good morning. Jonah Di Vera. Good morning. I hope everyone will have a desire to get vaccinated. We are back to square one. All kinds of lockdown. Please protect yourself, your family, and all close to your heart. Siling ni Jonah Di Vera. Siling niya, if you get vaccinated, you have the immunity and power to fight the virus. Yes, correct. Good morning, Mandira, Agree, kay Action Boy. good morning, Mandira, kay Nonoy Quadernal Jr. Yes, Sir Nonoy. Good morning sa imo. Stay safe, man. And of course, kay Sir Nanding, kag kay Ma'am Maria. Good morning. Yes, good morning sa inyo. Sige, man sila nag-monitor. Kag dira sa kay Yasike Cardones. Good morning, man. No? Kay Rose Wenders, ang Germany.
Kag kay Elizabeth Lampreya sang Thailand. Ano yung unta nila Damo mga ka kilala nga mga action boy. abroaders. Ha? Abroaders. Abroaders. Nag-abroad sila mo, tipanaw sila. Abroaders. Abroaders. Abi ko abroaders. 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 Sakay. Para kakasa kon buho. Okay. Sakay. Leisure tad-in. Di ba nga bako si mo nga basi makapan-New York ka. Hindi ka mo problema kung totoo si Shirley. Oo. Sige, maka New York ko basi mga early next year. Early next year. Ano ka early? Basi ma-birthday gift ko, mapa New York. Okay lang. To no, basi mag-birthday ka bala ang birthday gifts imo trip to New York. Oo. So, medyo bulo bakasyon lang ko ana. Okay? Okay lang? Correct. Dalanta lang ka sang dalaw kasi. Ano nga lang sa New York mga pwede madalaman? Oo. Ano wag yung sa dumduman Building. So daw ka puro na building. puro na ka negosyo dayang ara sa New York. BC City, Financial city, capital of US. US mo, no? United States. Ara daya mga Wall Street. Grabe no. Sa dito ka lang sabi sa Texas. Pwede Sa Houston bala kaya tutong classmate ko si Susan Jaime Allen. Oo, abi sa diin la kaso. After ko New York Sakay ka to retahon ko dayon na sa lang kabayo. Hey ho. Kabayo, mapa Texas ko para masakay kabayo. Di parang nga daw ka cowgirl ka bla. Di ba? Daw ka cowgirl kaya, di ba? Sige. Pwede kita. Hindi ka masakay sa kabayo. Nakasakay ka na kabayo? Wala, Carabao lang. Ay, gali nakabili sa kampestuhan. Galing kayo ng kabayo, lakat-lakat lang yan. Lakat-lakat lang yan. Pero ang gadlagan ko, kasi feeling ko mawigit. Hindi ko yung kabalo, action boy. Ang kabayo, do pareho mo na do pareho bisikleta, bla. Ang ginamo mo na ang TL. Hindi do pareho bisikleta, sa ating tunam mo gidang balance mo is kabayo. Kaya kung hindi, matuhulog ka gidi, Sige. Oo, ang Empire, ang Statue of Liberty. Ay, amo nang dalawang kasi mo. Ang bisa ng kuan lang, ang yang daw miniature, bla. Miniature. Sige, Ang Statue of Liberty, daw dra na daw bala ang scene sang ang final scene sang Sleepless in Seattle. Nga movie. Nga movie. Actually, mga movie nga, action boy, Nga may dra sila ga-shoot. I mean, hindi sila dra ga-shoot, pero do ka, ang Galing ka sa ako, ilabalangan, yun ang tatak niya sa ako ng kuan ang Sleepless in Seattle Tom Hanks and Meg Ryan. Okay. Ano na siya nga movie? Daw ka feel good ng mga movie na. Kaya Kanto mo bala, yan, si Eden, I think, ko naka-action Eden, gin-recommend ko na siya. Tanaw yan na namiyan. Agin tanaw niya. Sleepless in Seattle. Ara na sa Netflix. I think pangitaa lang. Sige. Gara na siya siguro. Pangitaa lang. Okay. Namiyan gima ko sa mga pelikula ni kuan ni mga mga Tom Hanks, Julia Roberts. Si Notting Hill kita ka? Ano? Notting Hill. Wala. Julia Roberts. Si Angelina Jolie. Ma-action na iging Angelina Namian para sa Jolie. iya nga Tomb Raider. Ang mga namian kaya nga movie agi action boy. Si Tomb Raider. Lara Croft. Yeah. Gidugay na ginaya nga movie Daw pila na ka daw duha ka kuan la. Dua. Pero lang taw ka sa mga pelikula ni Julia Roberts, mga Pretty Woman kita ka? Kabati lang ko na. Pretty Woman. Do kanta mo na. Kanta sa kanya mo sang theme song sang pelikula. Pretty Woman. Walking down the street, pretty woman. Bonggation. Nantawa bala with Richard Gere. Sige, lang taon. Ang tawa mo na mga pelikula ka feel good nga mga movie bla. Okay. Nga after ka lang magtanaw bla do ka nani. Do feel good. Feeling good. You Feeling feel good. Okay. So muna nga kung ganda recommend si mo mga Sleepless in Seattle. Sige. Notting Hill. Sige. Pretty Woman. Sige. Damdam mo. Nandamo. Yawa. Sige, alam taon ko gina. Hindi ka mag-absent ha? Believe ko, actually, boy ka malantaw sa movie, I can recommend mo. I think ang Pretty Woman, harapan na sa Netflix, tanawa lang. Ha? Harapan na sa Netflix, I think, ang Pretty Woman. Daway pa sa Sige. harapan na siya. Sige. Base yung Sleepless in Seattle, why na pero i-check lang. Sige, check ko to nga kon nga Netflix. Kaya Ang Notting Hill, ara, I'm sure ang Notting Hill, ara. Ano? Notting Hill. Notting Hill. Lugar na siya sa Sige. Lantaw nga na kay... England. Dugabayad lang ko daan monthly sa Netflix ko, duwagin may galantaw.
Tanaw ka. Sige. Hindi, untatin na ng tanaw sa mga cartoons kaya you're big for those, Ay, kalay sa cartoon. Dako. Untatin na ng tanaw sa mga porno kaya. Kagawad. Nami ko nga movie, ang balimamba ng Pretty Woman. Yes. Ati sige lang taon. Nami na siya. Oo. Ay, lang to ko bi Kaya action boy ngayon pa na mga sila ano ni eh. Richard Gere. Oh. Lang to ko bi action boy Mga action? Oo, Mga mga action? San Andreas, mga amo na ako. Okay. Kalanta ka na. Si The Rock. Oo. Si The Rock. Oy, kung pa man tanaw pro namin. Oo. Galing Mga kay- London has fallen. White House is down. London has fallen. White Matama House na is yung nabiyan, down. kuya. Olympus has fallen. Amo na sila Ay, mo. wala ko naka ano pa. Amo na sila ang White House is down. White House is down kag ang Olympus has fallen. Amo na siya nga pelikula daw sa White House wala ginatake pero lain galing ang isa lang artista. Ang main character. Ang main actor. Pero ang presidente dalain ang isa si Jamie Foxx, ang sapiyak si Aaron Eckhart. Ay, yung tandaan mo, gini ilang ngalan niya, no? napangtandaan Kaya ko mo yung na. tsura, nakisagya tandaan ko. Sa London has fallen si Aaron Eckhart na daw presidente man. Hindi ko bala Aaron sa Eckhart ang ngalan. presidente da. Nga ginagdala tayo kadto to sa London. Tapos, Ano ba lang, dumduman ko lang kay San Andreas sa movie house ko kiniyagin lantaw. Asus, nag-brown out. Ay, kalain. Ate, sige, stand by anay sa aton nga mga balita, dugang nga mga balita. International nakigsapol sa mga leader sa Taliban si Central Intelligence Agency o CIA Director William Burns. Sunod sa duwa ka matagas ka opisyal sa Estados Unidos sa ginpatigayon ang pagsinapol sa Kabul durante sa pag-evacuate sa mga US citizens. Isa sa kalakip sa pagsapol ni Burns, si Taliban co-founder kag Deputy Leader Abdul Ghani Baradar. Padayon ang administrasyon ni Biden sa pagpakigsapol sa mga Taliban sa diin gistoryahan ang maposible matabo pag-abot sa Agosto 31 sa diin posible dalayon na ang madula ang US forces. Sa negosyo naman, ginapaabot nga maka-generate sang 3,000 tugod 5,000 katrabaho ang pagatukuron nga Rockwell Center Bacolod IT Park sa JM Cordova, Barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod. Sa Lunes, napatigan sa public hearing si Councilor Archie Baribara, Chair sa Committee on Urban Planning, Development and Basic Services, kasunod sa pangabay nga reclassification sa propiedad dalhin sa residential pakadto sa commercial. Sunod kay Baribara, base sa public hearing, pagatukuron ng Rockwell Center Bacolod IT Park sa 19 hektaryas nga propiedad. Mayara ini sa business process outsourcing o kung BPO, kag commercial kag residential centers. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 1 sentimo, Singapore dollar 36 pesos kag 91 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 42 sentimos. Ang sa ato naman nga Balita Entertainment, nagtaliwan na sa edad nga 38 anyos ang record holder para sa tallest living man in the US. Ang Ukrainian-born nga si Igor Vovkovinsky ang may kondisyon nga ginatawag nga pituitary gigantism nga nangin rason sa excessive secretion sa growth hormone. May katason ini nga 7 feet 8 inches na ibaloan nga tuig 1989 gindala pa ini sa iya Iloy sa Mayo Clinic sa Northern United States agod ipabulong. Duwa ka surgery pa ang nagluwas sa iya kabuhi apang sa ulihin nagtaliwan ini. Gindeklara sa Guinness World Record bilang pinakataas nga tao sa Amerika si Vovkovinsky sang ini ang 27 years old. Balita naman sa sports, kinako man sang kilala nga trainer kag Hall of Famer coach Freddie Roach nga hindi na ang panahon para magretiro ang best boxing student na si Manny Pacquiao. Suno kay Roach, nagakabalaka siya kag nahadlok nga base ini na ang katapusan nga enkwentro ni Pacquiao pagkatapos nga nakaangkon sa pagkapierde sa Cuban champion nga si Yordenis Ugas. Ginpahag ni Roach na dugay man nga panahon na ningkopod niya si Pacquiao kag sa nanging performance ni sa nakaligad niya si Mana, hindi na pareho sang katapusan niya nga away kay Keith Thurman sang 2019. Patag pa ni coach bilang best fighter, masakit man ihambal nga magaretiro na si Pacquiao. Sa katapusan, ang fighting senator gyapon suno sa iya ang magahimo sini sang desisyon. Balita Espesyal! Alright! Ara
Action Boy. Kag Yes, sabi happy nga, mga Wednesday. kakon. Happy Good Wednesday. morning. Good morning, Vietnam. Kita ko na sa unang Amo na. pelikula. Oo. Ang title niya, Good Morning, Vietnam. Ang karakter na announcer na siya ng radio personality nga dito sa Vietnam. Okay. Good morning, Vietnam! Tama mo Ano na siya, siya. oh. Pwede, no? Ang ngayon ka, pwede ka mag-good morning. Good morning, Philippines. Try ba? Good morning, Philippines! Pwede ka gini mo ang movie. Pwede ko guro sa mo, kung sa boxing, ay, no? Feeling ko man. Sa boxing Oo. announcer, blau, no? Oo. Let's Ang the red corner, Sige, go. weighing 120 pounds. Ayan, Action Boy. Kung magpa-boxing, di ka rin bakolod, i-recommend ko niya ikaw ang kuhaon. Basi doon sa dugay na kung nagamahan mo na bla. Dugay ka nagawa mo na. Dugay ko kang bati. Ay, kapatuyo, ay kapatubataw. Dugay na. Di ano na yung padayon ta na or may Sige, bisita padayonon ka? ta. Wala ka bisita. Subong Ah, ay adlaw. kabisita, subong ah. Sige. Buwas na lang kuno. Boss na lang. Sige. Kita ka to sa ano, blackboard na whiteboard. Okay. Boss okay. na lang. Ate, sige. Wala problema. Sige. So, ang aton balita, Special Action Boy. Okay, Ari mga... kabla. Si Ma'am Ven Bayo, kasi kilala to si Robin Williams tong sa kwan sa Good Morning Vietnam. Siya na. Amo na siya nag-suicide nga actor. Ay, true. Funny ni siya, pero tingala ko na nag-suicide. Take a block Action Boy kiss ada ng mga tao bala nga depressed napakita na nila nga do happy sila for deep inside. Correct. Okay. So ako yung kabalo kang happy kag iya kay sa una, yas ang gandagandlagan palang ko di. Amo ka na nagid. Okay, so next. Una Action Boy, ari mga tips ta paano mapabilin nga fresh ang aton niya nga mga utanation. Mga vegetables. Mga utan, mga kaksyon. Miro, so, paano maging fresh ang aton utak? Gali utan? Utan. Hindi ko ba sila nagkawala niya yung typographical error? Pero utan. Utan, gali. Or vegetables. Especially sa mga, di ba, especially sa mga ECQ areas bala. Once in 2 weeks na naguro makagwa sila or pila. Bisan kita, di man ta basta-basta subong lakat na lang sa market. Lain sa una, yung nga, kada mag-out sa trabaho, garikta sa market, no? Amo yung mga Pinoy, yung mga so, mga daan pa rin maglakat ka lang sa mga groceries, malakat ka lang. Tingob na dapat. I-check mo pa na yung akong face mask, umplito ko din, may face shield ko. Face shield, Di na mo alcohol. ito kadamo, balas ang requirement na maglakat ka. Hindi sa tamaran ka lang maglakat. Mo na. May kadamo sa Ang requirement. galing man ho, correct. Ang Kadamo backtrack sa... ko, di na itong backtrack ko man, di na yawang pangita. Reaction Boy, sunod sa unlockfood.ca sa nga Canada Action Boy. Ang mga green ba lang ang mga vegetables, Green. mga lettuce, mga ano pa daman, mga alugbati, basta tanan nga mga kamote. Oo. Lugbati. Ha? Sa Canada, may lugbati man to. Ha? Sa Canada. Uy. Ano nang lugbati sa Canada man? Spinach. Ay na. Oo, Kamuro ko ng spinach. Kumuro siya pala mga. Kasi may spinach, kaya nga plant. Ay, hindi. I think Alugbati. amo na siya. It's either alugbati Sure, or lugbati lang guro. kangkong. Ate, ano English alugbati? Kaya wala na to, wala na ginimo ang English, kaya wala na to sila. Ako na! Wala na sila. Ara. Ara. Ma'am Vani confirm kung may alugbati. That's same. Kasi kaluto laswa to si Ma'am Vani. So, mana siya Action Boy, ang himoon mo, para hindi siya dasik. Ba dasik na siya kakadunot. Yung ano tawag sina? Hindi na bala fresh? Galuos. Galuos, nan. Himoon mo Action Boy, ipotos mo siya gali sa newspaper or any paper da Action Ano ang Boy. newspaper? Pili ka Philippines to. Bisan ano? Di para sila di mambad niya maasa dito sila, yung mga kwanguro, yung mga Minnesota Times, Mga mama na. New York Times sa New York. Depende na yan. Sa newspaper. Actually, bisan hindi newspaper. Kaya newspaper lang ginhambak. Basta papel. Pero hindi man nipis nga papel. Hindi man papel di hapon. Hindi nang Pwede gina- man Manila paper. Ganyan kayo magasto kaginaya. Pero newspaper after mo basta, di pwede mo siya magamit pa iban. Correct? So mga kada sa aton yung mga newspaper, kadamo sa aton newspaper da, nga pila nakakarton. So, Gabakal pa to newspaper, ha? Gabakal pa to newspaper? May gadulong lang di sa aton. Amo kung may ginabakal ta gadulong na. lang, may gadulong lang. Diba? Yung bakal, yung subong Wala. duwain na silang. Importante, mahalaga. So, siya Action Boy, ibutang mo siya sa isa ka container, or di ba after mo putos, ibutang mo siya sa isa ka container, or sealed nga plastic bag. Tapos mo pag-grab. Proven, kin Action Boy, wala siya dahil dali-dali ka
luos, or kadunot. Yan. So, next, Niluos, luo. luo lang galing. Kung luos, ahos. Kung damo na siya kung luo. Kung damo na siya, nga naluo, luos na siya. Hindi mo. Ito, isa wala nga, naluo lang. Ay, naluo ang ako. Ano? Oo. Nga kalugbati. Pero kung damo, naluos. Damo sa mo. Very plural. So, next action boy, hala ay. Next action boy, kamatis. Iano mo lang siya, i-store mo lang siya sa room temperature lang. Room temperature. Oo. Kaga, hindi taman kainit. Kung direct sunlight, tiga dasig siya maluto. Okay? So, next action boy, ang ahos naman, ibutang mo siya dapat sa open nga container. Hindi isang may Takop. sira or may takop. Kaya kung hindi siya kasungaw, guro bala, tiyo mo ano siya, gakaluu. Luu. Next, ang patatas, ibutang man sa papel or newspaper, iputso mo siya action boy para hindi man siya dasing nga maluu. Okay, and last action boy, ang mga balatong, carrots, mga repolyo, kag celery, mga mo na action boy, iputos mo naman siya sa towel. Antes mo siya ibutang sa resealable nga plastic bag or container. So, sa towel? Ano yung pang trapo ko kumaligo? O kung iputos na to sa kwento? Before mo siya iputso, maligo ka na. Para magamit mo ang towel. So simple. Basi wala na ko sang ipang tuwalya. After mo kung maligo ka naman, ba't ko? Mahambalo mo lang yung mga Masling, pagpaligo. mga utan. Ay, sinong kuha sa tuwalya ko din sa banyo. Man din ang tuwalya ko din. Yan to sa rep din putos. Nga, ang tuwalya mo gudya nga pang putos sa lawas mo gudya. Di ba mga good morning, abi nga towel. Pero sa ginagamit ni Joms. Good morning. Good morning towel. Kay barato na nasubong, tagpila na lang naguro, no? So, nag-gift pa na sa elementary. Tag 250 na lang ito, 95. Ang isa. So, ama na siya. Pwede mo ginagamit. Saan sa ihaboy mo, di ba? Meron dahil iba nila na ginagamit. Ang ama na, ang good morning nga towel. Kaya ambot nga hindi sila namian sa good morning. Gusto guro na good afternoon. Good afternoon or good evening. Sige. Okay, ang mga action boy. Gusto nila gano'n ilang ang panty lang good morning. Monday, Tuesday naman na yan. Yan muna. Ay, sa South Bay subdivision, sa sa Bago, ginatami, siya, ga-greet. Sa South Bay? Good morning. Si Al Calixtro Hindi ko ito na Hector Batiduan, good morning, man. Si Al Kasi Calixtro. engineer to sa Kanduni. Si Engineer Ray Ruiz. Good morning. Pakanduni, Ay pakanduni ka to si Engineer Ray Ruiz. Aran sa Municipal Engineer's Office. Sige. Good morning si Modra Engineer. Sige. Kag kay Hector Batiduan, kag kay Rex Galos. Nga paper towel, pwede. Pwede. Sige Atong bulos sa newspaper, bla? Pwede na siya. At 15, gali ka no ang good morning. At 15, aroro ka man sa tag-3 o pilato mo to 95. Simpo na namon, rusura. Sige, standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hupon, ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,